Sa balita nasyonal, Duterte naghatag panugot sa emergency use ang COVID-19 vaccine. Advance payment ginaprobahan. 5 ka nagahimo sa COVID-19 vaccine, luyag magpatigayon sa clinical trial sa Pilipinas. Sa balita international, Russian President Putin ginapanawagan sa mga opisyal nga hindi pagtaguon ang kadamuon sang kaso sang COVID-19. Sa balita sa sports, Oy Chico magatindog bilang Gilas head coach sa second window sang FIBA Asia Cup qualifiers. Balita entertainment, presidente sa Miss Universe Colombia nagsorry na kay Catriona Gray. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ining mga tips para mapakalma ang kagalingon kung nagainit ang imo ulo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 20, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon o hangin amihan na nag-apekto karon sa northern Luzon. Ang bilog nga Visayas mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan na sidlangan ang mapatyagan sa bilog nga Visayas. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mapatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na las 5:59 sang aga, magatunod naman karon las 5:24 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Panahon sang latunay, may arak man. Good morning liwat sa aton nga mga nagatanaw sa Facebook ha, sa aton sini nga Aksyon Balita Morning Edition sa kay Alex Montesa padayon gyapon sa ikaduhang arangkada sang mga balita. Jocelyn Arecivita Olak sa kay Heaven Cory Vidaha still watching from Kuwait. Richard Daet Pacheco, no? Melchor Baroca Rumbinas Kagawad, good morning man sa imo dira sa Barangay 1 Banwa sang Isab ako na hinubaan. Jesselyn Andrada Tiangson from Mansilingan, good morning man. Jeng Verbail, have a blessed Friday man dira sa imo Jeng. Kay Roberto One Ball Gallo, maayong aga sa imo migota One Ball. RR Montuya Rehinio, please greet Rehinio, Montua, Tuparan family sa Binalbagan kag Himamaylan. Ginagreet niya man si lolo niya Manuel Aranda. Lolo niya gali ni si former Mayor Manuel Aranda. Kay sa punong barangay sang Barangay Payao, Paul Vincent Tan. Good morning. Si Ma'am Van still watching sa Minnesota. Na. Si Lito Sicondes from Kingdom of Saudi Arabia. Okay, Dors? Kay Janelle Halyorina. May tunog na dapat. Good morning, sir. Good morning kay Ofelia Galero Arce. Good morning, Action Boy Miss Dorel. Naga-monitor sa may Isabela. Love, cute Miss Dorel sa dress. Yeah, beautiful lady. Thank you, ma'am. Kay Michael Jude P. Season. Good morning, Action Dorel. And boy, greet ko lang Ryan Cesar Barcelona kaga Paris, France, De La Rosa. Gabi no, Paris na France pa yung ngalan mo. Sa Energy Fans Club, hello. Nag-monitor siya from Paranaque. Salamat. Energy! Karon lang do ka bongga nga energy. Kaya Raymond, aga pamati siya dra sa may ano kaya pagbasa sina? Bukros Dako. Greet Pamilya Marinay and Pineda Legaspi de la Cruz. Kag greet man si Lola Erlinda de la Cruz. Kag Mama Ramona, salamat. Regards man kay Lola. Kay Ronalie Henton, good morning. Rock Binaglorioso. Good morning man and go Action Boy. Kay Zit Alunan, good morning man sa Alunan kag Nansan family. Sa kay June Marie Radok, monitoring from La Castellana. Sa kay RR Montua Rehini of course. Nya wow outfit Miss Dorel sundon ko na bala.
Mag-report siya, maamo ko na. May Facebook pa ni sa mo? Amo to gani. Ang ginaba ko plasing mo sang last. Gano'n na siya, newscast siya? Huwag pa ko kita mo? Huwag pa ko kita? I-check mo yung Facebook, account. Lantaon ko, biko na Nagapanamyaw siya. Okay. May siya do studio, man siya action boy. Pwede tagaro mag-guest. Ay gali, gano. May studio, gisaya, may microphone, may amo na siya. Siya gin-donate na kuno sang mga FB friends, yung lang na namian bala sa iya. Okay. Oo, tiya mo to. Mas nami, pa siya sa ato magbalita. Basi, bala ka. Oo. Kaya kaya may ginaamangin newscaster or maging part sa media industry of gali ka. Lalaki ni siya? Oo, EDOC graduate siya. Education graduate. Tiyan mo na, amo ko pwede, di ba? Kaya ba yun, hindi siya mass comm graduate. Pero pwede na as long as you have the passion. Iban ganing inasugo lang mabakalanggaw gani pagbalik reporter na. Nakadus mo pagbangon reporter na. Insugo lang mabakalanggaw tingala pagabot sa balik reporter na siya. Lang bala. Martin Alile. Joseph Oria, good morning man. Ate sige, karon naman ang iba na. Sige. Bantay na sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagpirmahan na isang Memorandum of Understanding ang United States Agency for International Development o USAID ang probinsya sang Negros Occidental, Palawan kag Sarangani para masolusyonan ang sang probinsya ang may angot sa water security sa mga komunidad. Si USAID Acting Mission Director Patrick Wessner ang napamuno sa signing ceremony. Kaupod ang gobyerno sa Pilipinas, pribado nga sektor, National Economic and Development Authority Assistant Director General Roderick Planta, Palawan Governor Jose Chavez Alvarez, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, kag Sarangani Governor Steve Chongbian Solon. Ang tatlo ka mga probinsya ang lunsay ng matubang sa problema sa kakulang sa supply sa tubig. Sa idalom sa mga kasugtanan, ang USAID ang mga maghahatag sang technical assistance agud mabuligan ang mga komunidad sa mga probinsya nga makaangkon sang reliable access sa matinlo nga tubig. Gin-question sa karon sang Basiwa Employees Union o BEU ang promesa sa mga top officials nga proteksyonan ang interes sa mga empleyado kag konsumidor matapos nag-avail sang early retirement. Sunod kay BEU President Lenny Espina, ang early retirement ang gintanyag sa mga empleyado tubtob Disyembre 31 sini nga tuig kag naibaloan gintanyagan sila sang 250% nga early retirement payment nga sunod kay Espina i-charge sa mga konsumidor sa maabot nga mga tinion. Dugang pa ni Espina sa karon yara sa mga empleyado nga nagpa-absorb sa prime water kag iba na nagapabilin sa Basiwa. Nagahimo pa man sang matikag ang BEU agud padayon nga pamatukan ang joint venture agreement. Ginabisuhan ni Espina ang mga konsumidor nga maghimo sa ila kaugalingon nga tikang bangod sila ang unang mapektuhan sa pag-privatize sang Basiwa. Hindi lang sa employees ang epekto sinimo kung tanawon ka gid. Okay. Kay ang mga top official mismo, amo ni sila ang nag-negotiate sang joint venture agreement. Buot silingon sila ni ang nakabalo At hagunta ang rank and file wala gani kakita sang signed na joint venture kay hasta subong wala kami gintagaan sang copy sina. Kabahin sang pahayag ni BEU President Lenny Espina. Samtang nagapadayon sa karon ang surveillance test sang duha ka mga pribado nga mga kompanya sa siyudad sa Bacolod sa din mayara sang kapin 1,800 ka mga empleyado. Sunod kay City Administrator kag Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, ining inisyatibo ang ginhimo sang amo nga mga kumbuyahan bilang suporta sa padayon nga pag-away sang lokal nga panguluhan sang siyudad batok sa COVID-19. Sunod kay ang amo nga mga kompanya nagbayad sang tanan nga kagistuhanan para sa amo nga aktibidad samtang siyudad naman ang nag-provide sa mga doktor.
Sa piyak nga bahin, ginkumpirmar man ni ang plansado na ang schedule para sa pagpatigayon sang surveillance test sa mga food deliveries nga nag-operate sa syudad sa dinini ang gintalana sa kalapusan nga weekend sa sining bulan sang Nobyembre. Sa buong weekend, may mga private companies ang nag-surveillance testing. Sige-sige, ang kadamo, ang isa kadako nga company, 1,800 nila ka empleyado. So, ang gina-space nato na wala ta ginatingob kita yung kigwa isa na daw mass testing na makita ba si makibot kita bla sa taman kadamo naman. Si City Administrator M. Ang. Ginapaabot ni City Administrator M. Ang nga magatugas ang positibong resulta ang ginhimo nga pagpaambit sa mga opisyales sa 7 ka mga barangay sa Bacolod angot sa best practices ang ila ginhimo para mangin COVID-19 free area sa sulod sang pila na ka semana. Suro kay ang hindi lamang pag-replicate o kung pagsunod sa ginpatuman nga programa sang 7 ka mga barangay ang iya ginapaabot kundi mas labing maayo kung mayara pagid sang dugang mga inisyatibo nga himuon ang nabilin nga mga lugar. Nagapati man ini kung mayara lamang sa nagakaigo nga kooperasyon ang publiko kagtag sa mga opisyales sa 61 ka barangay sa Bacolod mahimo nga hindi na maglawig pang problema sa COVID-19 nga pandemya. Ginpasalamatan naman sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang ginhimo nga kontribusyon ni Dr. Ralph Nico Silibio angon sa pag-away kontra COVID-19 nga problema. Sunod kay City Administrator M. Ang, si Silibio nga isa man ka Bacolod noon kang nagtapos nga pag-eskwela sa St. LaSalle College of Medicine ang nangin representante sa World Health Organization kag isa sa mga nagbulig para sa pagpatukod sa Emergency Operations Center. Duha pa ni Ang naglawig sa sulod sa 2 ka bulan ang pagserbisyo ni Silibio sa syudad, ilabi na sa bahin sang contact tracing system, apang ini ang ginatagan na sang panibagong assignment sang WHO. Sa limaluan, damlag lang nagpagawa sa Executive Order No. 71 si Mayor Evilio Bing Leonardia bilang pagkilala sa kontribusyon kag serbisyo nga ginhimo ni Silibio. Pagsugod sang EOC, shortly after, gin-assign siya sang WHO dire. Kay WHO na siya, pero taga Bacolod na siya. Hindi rin na nag-graduate sa LaSalle College of Medicine. Pero taga WHO siya. So, nagbulig siya. Kag siya na ang nagbulig man plastar sa ngaton contact tracing. Sa dugang balita, lokal 99 ka mga market vendors sa merkado publiko sa Barangay Paraiso, Siyudad sang Sagay, Negros Occidental ang ginpaidalom sa COVID-19 testing agud masigurong ihilway ang merkado kag mga bumalakal sa peligro sang virus. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Barangay Kapitan Pipito Flores ang swab test ginpatigaan sa tuong Nobyembre 16 kag ginalauman ang pagpagwa sang resulta sa masunod nga adlaw. Dugang pa ni Flores gid-implementar man ang granular lockdown sa purok mabinuligon kag bilog nga merkado halin Nobyembre 16 sang tungang gabi tugtog 9:59 sang gabi sang Nobyembre 17 agud mapatigaan ang disinfection. Luyag ni Flores mapasiguro nga hilway sa COVID-19 ang mga vendors bawon masami ini nga pangumpra sa mga malapit nga banwa o konsyudad nga may kaso sang COVID-19. Ginklaro sang kapitan nga ginatugutan man sang Local Interagency Task Force nga magpadayon sa pagbaligya ang mga vendors basta tumanon lamang sang mga ini ang safety kag health protocols. Granular na sir nga lockdown kay tungod nga gusto namon sir nga malantaw ang presensya sang COVID sa sining nga mga area kay kuan siya mo bali mga tindahan bala sa merkado kag most of the time nagapangumpra ni ang kung open times nagapangumpra ni sila sa mga nearby namon nga mga cities, LGU. Bahin sang pahayag ni Barangay Paraiso punong Barangay Pipito Flores. Ginpahayag naman ni Executive Assistant Ernie Pineda nga wala na sa istoryahan kaupod mga vendors magod natapos na ang pagsapol nga ilagin patigayon agot sa pagpahalin sa ila sa downtown area. Suno kay Pineda, padayon nagabantay ang City Legal Office Enforcement Unit bangod mayara sa gihapon sa mga vendors nga naga-display sa ila baligya kung kaisa sa piyak nga hindi na pwede. Duga pa ni Pineda, sentimiento sa mga gintagaan sa pwesto sa Vendors Plaza among hindi sila makaganansya, apang panugyan ni Pineda kung mahimo, makabaligya sila sa ilang mga lugar o kung barangay. Nagapati si Pineda nga nahangpan sa mga vendors ang ginapatuman nga lahi sang syudad. Nagbaton sang 18.5 milyones pesos nga balor sang cheque si Negros Occidental Schools Division Superintendent Marcet Sabaluca halin kay Negros Occidental Governor Bong Lacson para sa pagpatukod kag pagpatahom sa mga pasilidad sa eskwelahan. Ini para sa mga bulutuan sa elementarya kag high school sa munisipalidad sang Kawayan, Binalbagan, Hinubaan kag La Castellana.
Ang mga pondo ang nalakip man sa bulig pinansyal para sa DepEd Seal of Excellence 2020. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Kag para naman Swimming lang gid or honors yung iban? Sa ang darayo. Ah. Mas sila tanan di puro mas sila may mga honors na. So pa sila? Wala na ina. Very na ro ija. Wala pa siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo dia. May cellphone na kami. Ari. Nawi. Ari pa. Ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Aksyon Radio kag ang nag-offer sa sindi nga promo sa ERP. Kay sa para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Good lang. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian. Di mayo hindi gid mayo pamabudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man dyan reklamo, wala ka man dyan ano nga 300 pesos, iba niya timiara, git sila ina. Wala man kay ano ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko mas school. Ti ano mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo mangin ka sa uli? Mangin teacher, good science teacher ang ginang gusto. Science gid ang favorite mo nga subject. Subo nga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks, bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation ti nang mayo nagid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon na? Sakay dugay na utang ko. Greet ya lang ang migo ya si Nonoy Andan, Jan Junio, kag kay Ma'am Gigi, kag dira sa kapihan sa Tubang Sang Palma Beach. Sign on to sign off gid ang pamati sa Aksyon Radio kuno. Salamat gid. Okay, kita ko na dang kapihan sa Tubangan Sang Palma Beach. Sige, Ma Earl, good morning liwat. Kenneth Valencia, sa kay Elizabeth Casuyon, sang Villa Esperanza, Tangub, Bacolod City. Shell Talidong Beltran, watching from Muntinlupa. Sakay Antonieta Yap, good morning mandra sa imo sa Barangay Panukoy. Of course kay Migo ta Phil Alunsagay, kag kay Ma'am Eleanor Fukuda sa Japan. Good morning. Maria Luz Grijaldo Makunat, greet niyang iyasin ni pakaisa nga si Silvestre Grijaldo sang Inapoy Kabankalan. Happy birthday. Happy birthday Silvestre Grijaldo. Sa kay Arwin Sicoral, good morning man. Let's talk no. Dali lang kay do kadamo gid sang kay Arwin Sicoral niyo. Hello, damo. Rita De Leon Catalan, good morning. Cory Vidaha, may TikTok kagali kay follow taka anong name mo sa TikTok no? Sino nagambalak siyang boy? Si Cory. Si Ma'am Cory Vidasa may Kuwait. Dorel. Ano nga? Dorel. Ano nga? Yung ano ko gid siya. Dorel gid siya. Dorel _1995. Cute. 1995 mo na po sugod mo di obra sa Aksyon Radio. Wow, hindi Amo ko naging bata. Ni Mama. Jean. Good morning, Ma. Shout out kay may cellphone siya subong new year cellphone. Uy. Kay naguba ang cellphone ni Puyen, ginkuha, tiga monitor mo siya nga iPhone 12. Wow, sana iPhone 13 nag-advance action boys sa US. At 13 na. Yes. So, wala siya likod. Lito dayap sa punta tay ang aga dira sa imo.
Sakay RR Montoya Rihini, of course. Sa kakadlaw mo sa kuno sa nagbakalag ka pag pula reporter na. Kadlaw mo kami gan. Charot. Okay Gato lang baka siya. to nilang gato pag kadto kay si mo, ma-reporter na ko bla. Pag-abot na ka, ano na, nakatawag ni gani. Naka-vest. Oo. Naka-reporter's vest. Oo, Tapos may dala na sa radyo. Na. Ha? Di kadto kay si mo baka lang gawaw. Mari lang gaw mo kay ano ka na. Pag lakat siya, tuba pa lang to mo. Oo. Pag puli ya lang gaw na. Perfect. Kay Shakil Tarak Muhammad, good morning man. Kag shoutout lang ako sa drivers ang Bata Libertad nga jeep, grabe halit mo sa kolektor namon, 200k ang gasto sa opera. Okay. Nabungguan? Ay, amo ni siya guro ang sa nagligad adlaw bala, dra sa may kundi ko nagsala ha, dra sa may lupit nga intersection ta bala. Kay may ligad, may na ano da, may bata da nga jeep. Nabunggoan niya ang motor. Basi ang motor guro. Ala, grabe ito gali ang iya pilas. Ay, gali. Fairness. Tingala ko traffic. Ang bako once mag-traffic daan. Kasi bala may aksidente naman ni How. Grabe. Hindi ko magsala ha. Amo Kaya siya mo sa na, may siguro, lupit. eh. Oo, ayun. Bata Kita Libertad ko mo. to actually. Ay, puwerte, no? Ahay. Sige. Kay April Joy Benaflor Gaston, watching from San Enrique. No, good morning. Kay Jeanette Delino, dira sa Handumanan District Jail. Good morning. Liwat solito naton na jail officer ni saya. Si Jeanette. Okay. Basi magsiling ka bala nga ara sa Handumanan District Jail. Jail officer ni saya. Sige. Ping Loha, may agaman sa imo Ping. Sa kay Remia Garcia, of course, good morning. Sir Edwin Pineda, Action Boy, araman siya Ara nagapabati. Okay, good morning. Yes, Ma'am Elizabeth Casuyon, araman Action Boy. Si Charis, araman. Anong obra ni ko ano? Liw ko ni Bikuan sa kay Arwin si Coral niyo nang ano gani panawag ni ay nang black ni sa blog kay do ka damo-damo kin sing iyayaw. Dra naman sa imo nag-appear. Oo, kadamo-damo ni sing iyayaw sa sabad, no? Kay Charis, good morning. Pepperoni Kasilagan, good morning. Greet niya lang ko naman, good niya Action Boy nga si John Nover, kag Lolo Ramon, happy birthday. Sa bata ko nga si Alvi kag Steve, kapamatigid kada, aga sa inyo, salamat. Kay Elvira Pada, good morning. Kay, paano niyo magbasa man? John. John Peregrino. Uy, pasi pa rin tinin Action Rex. Action Rex, Peregrino, Kantong. Dra sa may UAE siya, Action Boy. Kay Ma'am Vanessa Mayo, Action Boy, mag-background ka sa TikTok. Ay, wala siya kita sa TikTok na nga Ngara ka. I-send ko si mo karon Ma'am Vanessa Mayo. Sige, standby na sa mga balita lokal, balita national. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Detalye na sa mga balita nasyonal. Pagatugutan ni Presidente Rodrigo Duterte ang emergency use sa coronavirus vaccine kag ginaprubahan na ang advance payment para sa mga pribadong developers. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, si Duterte ang mag-issue sa executive order para sa emergency use ang bakuna. Ginpatag ni Roque, ang mga bakuna ginaprubahan sa iban nga pungsod ang pwede nga mausar sa lokal pagkatapos ang 21 ka adlaw. Mas malipot ikumparar sa 6 ka bulan nga requirement nga verification.
Ginanunsyo man ni Roque nga nagsugot si Duterte sang advance payment sa mga private vaccine developers para masiguro nga ang Pilipinas ang makabakal gid sang supply. Interesado ang mga manufacturers ang 5 ka mga posible COVID-19 vaccine nga magpatigayon sa clinical trial sa Pilipinas. Sa public briefing, ginpahayag ni FDA Director General kag Health Undersecretary Eric Domingo ang mga advantage sa pagpatigayon sa clinical trial sa pungsod para may baluan kung ano ang epekto sa bakuna sa karon nga sitwasyon kag sa mga Pinoy. Sulo kay Domingo, isa sa mga posible bakuna nga Sinovac ang natagan na sa endorsement sang Vaccine Expert Panel sang DOST kag karon gina-evaluate na sang FDA. Una na ginpahayag ni Philippine Council for Health Research Development Executive Director Dr. Jaime Montoya nga madamo pa nga bakuna ang magapatigan sa clinical trials sa pungsod sa idalom sang Solidarity Trials sang World Health Organization. Ginadusot naman ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto nga himuon sang gobyerno nga 50 bilyon pesos ang pondo para ibakal sang COVID-19 vaccine. Sa idalom sang 2021 budget proposal, ginkasugtan sa mga mamalidha ang 8 bilyon pesos nga pondo para sa pagbakal sang vaccines. Sula pa kay Recto, wala sang may ginpain nga pondo para sa distribusyon sang bakuna, sa rin nagapating senador nga mas gasto ini nga tikang sang sa balor sang bakuna. Duga pa ni Recto dapat magpain sang 20 bilyon pesos para sa delivery sang bakuna, samtang duga nga 20 bilyon pesos ang para naman sa unprogrammed appropriations. Naibuluan nga sa karon paraan pang pagtalakay sa mga mamalidha angot sa pagdugang sang pondo para sa storage kag delivery sang COVID-19 vaccines matapos gintalana sang kompanya nga Pfizer nga kung hindi galayon mahatag ang vaccine kag magtiner sa storage sang 30 tubtob 60 kadlaw, kinahanglan nga ibutang ang vaccine sang Pfizer sa 70 degrees Celsius o kon minus 95 Fahrenheit, samtang 20 degrees Celsius o kon negative 4 Fahrenheit naman sa Moderna. Posible hindi naliwat upod nga magtrabaho sa Presidente Rodrigo Duterte kag Vice President Leni Robredo. Ini matapos nga sa tong Martes ginpakamalaot ni Presidente Duterte si Robredo nga ginakusaran nga nagpanguna sa kampanya para siya ang i-discredit kasunod sang pag-igo sang bagyo sa pungsod. Una na ginpainwala ni Robredo ang akusasyon ni Duterte. Sa news conference ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, inibangod duha na katsansa ang ginhatag sang Presidente kay Robredo. Suro kay Roque, apisar sang duha ka oportunidad, si Robredo ang namati sa iya mga advisor kag nagdesisyon nga mangin oposisyon kung hindi obstructionist. Si Robredo ang nagserbe nga housing chief ni Duterte sang 5 ka bulan kag nagserbe man nga co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs sa sulod sang pila ka semana. Nanawagan naman ang DILG sa mga LGU nga hatagan sang personal protective equipment o kung PPE ang mga contact tracers sa ilang lugar. Suno kay Undersecretary Jonathan Malaya, inibangod ang mga lokal nga opisyal na ang responsable sa contact tracing program sa ilang lugar. Ginpaatag ni Malaya, ginkasugtan nila upod ang LGUs nga ang sweldo sa mga contact tracers ang magahalin sa DILG samtang ang adlaw-adlaw nga kinahanglanon ang dapat magikan sa LGU. Nahatag na sang DILG sa regional offices ang sweldo sa mga contact tracers nga ginkuha sa Oktubre 1 tubtob 13. Nagpangabay ang DILG sa mga LGU nga wala pa sang digital contact tracing nga i-adopt ang Stay Safe app sang gobyerno. Gin-question sa Makabayan Block sa Kamarang gin-aligar ginpain nga 1.58 bilyones pesos nga counter-insurgency funds sa idalam sang 2021 nga pondo sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-LCAC. Sa pila ka mga barangay sa syudad sang Davao. Sa press conference, ginpahayag ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, wala man sang armed conflict sa Davao para maghatag sa amo kadako nga counter-insurgency funding. So kay Castro, sa iya sadto pagbisita sa Davao City, ang lugar amo ang malinong kag wala naman sang problema. Una na sadto agin palayag ni NTF-LCAC Vice Chairman Hermogenes Esperon Jr. nga sa idalom sang sininga programa, 822 ka mga barangay nga wala sa insurgency ang makabaton sang tag 20 milyones pesos. Nagpabutsyag man sang kabalaka si Bayan Muna Party List Representative Ferdinand Gaites sa sininga pondo para sa Davao City nga posible mausar sa 2022 elections. Para kay Gaite, ang maamo nga pondo ang dapat usaron sa relief operations para sa mga biktima sang kalamidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kag sa aton mga ka-aksyon, sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang
nang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa... Sige, ang sa aton dira kuan balaga ano gani ni nag-comment sa Facebook, Facebook pasensya Live. gid kay siya nga ang damo bisang nagkuan niyo nagdaog nagka-withdraw sa kuno iyat pilani 4 million. Oo, Ti siling sang isa nagsabat ng isa niya si Pinky ano ni man? Pinky Sino ngalan niya Teruel. na? Hindi si Pinky Kumare. Ang ano tawag ni, ang nag-post. nag-post Pero may no? nag-comment to Action Boy nga hambal ya. Congratulations tuwang amo para magdamo. Oo. Panginto pala actually ni nga masulod ka diya sa sige lang anyway. Comment siya. Oh, anon siya man? Gani ka sabad lo, hindi mo makita yung iban nga ano kay. Oo. Di na to taga gina nag-end. Ambot din na to. Kay Gladys Noble anay, good morning. Kag happy. Ginapang like ya isa-isang comment tapos gina-replyan niya. Gina-replyan niya, oo. Kasabad Tapos sa happy imo birthday man. anay kay Norman Valero kag Pauline Joy Priolo Oiko. Happy man ni, hindi ko sigurado kung birthday kay happy kuno kay Norman. Tamyaw lang happy. Oo. Sa kay Norman Valero kag Pauline Joy Priolo Oiko. Na good morning sa inyo alin kay Ma'am Gladys Noble. Kay Attorney Rex Celis, may aga sa imo Attorney Rex, no? Good morning. Sa kay May Cautivar Dohenyo, good morning man, classmate ko sa Bago City. Kay Marilo Travilla Catino, Action Boy, good morning. Jimmy Lopez Morata, adres sa may Valenzuela City. Kay Anne-Marie Tahan Padilla, good morning. So, dire ka na sa dalom. Yes. Kaya si Junjun Humento, ano yun, makagalaktaw-laktaw lang niya siya, oh. City. Sige, go lang. Ikadamo-damo, gido. Then, to ganun man? Si Veronica Balyado, si Charles. Ala, di na ko to. Di ka na? Anne-Marie Tahan Padilla, kagina, no? Ay, nadula pa kuya. Sige, go ka lang. Amo na sa kailang ambal nga ito ang amo para magdamo. Melchorita Ferrer, good morning man. Kay Carmelo Garingo, mayong aga. Okay, Humento Junjun, good morning. Kay Veronica Echuz, wow, kunang bali Action Boy. Thomas Bronyola, good morning. Kay Kagawad Peter Noble, oh. Ay, Kagawad, may aga. Pahanukoy, araman siya Action Boy. Good ara morning, siya. Kagawad. Kaya Bia Jonathan, good morning. Ara si Bia Jonathan, Action Boy. Nanatakan ko no si RR Montuari Hinyo sang ano ay, sang negosyo na ko na. Kada. Eliaser Ortiz, good morning man. Dres sa may barangay Bunga, Don Salvador Benedicto ni. Correct. Kasi Action Boy, go ka naman. Kay Rodfa Bianca, Bianca. Ba? Palayuan ko wala. Palayo-layo. Blanca, good morning. Albert Ganza. Sakay Jun Esteves, watching live from Binondo. Si Ate Marina kuno Kuya Joel, good morning man. Mga Bitcoin referral sabad na pang black ni Blaliog bala tuod bala kay kuan gid sabad gid kayo. Hindi ko Gani, makita ang no? iba yung comment kag text message diri sa aton kay intrahan bala nila nga aton yung ang tanan nga naga-comment sa aton, di na replyan nila ya.
Amo. Ang ila yan, naka-withdraw kuno sila sang 4 million. Timayo kaya eh. Ayaw ka na withdraw ka nang hatag. Withdraw. May ito gidog ko di black ay doga. Ay nga fire. Anong tong fire? Ay ano? Ay ga fire ka effects sa kontsura. Ay ikaw? Ano to action JM man? Away mo na abtan. Michael John Season, Bayware, scam ina kuno. Scam gid eh. Kala. Masulod ka di black kundi na scam. Ay charot sa lakon pagidog dapat diri sa piya. Daso na aton nga sap bala sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod, hindi niya scam ha. Oh, hindi niya Beto scam. na to kuno ka taga ginkuhaan kuno niya basta kuno scam na. Ay nano. Oo. Gata kami ya, premyo ya, amon 500 hatag na ya, no? Sino ang babasa king kuhaan scam? Ay isa ka kwanta nga nagdaog bulaw. Anong ginkuhaan ko sa ano? Pagkadto ya sa remittance center niya, hindi na siya kay scam na siya. Waya gin check uro bala kay may kuan man may tracking number man. Waya gin check uro tamaran siguro bala. Ginapa-monitor na sa gani. Hambali araw mo to. I-donate na lang sa ako nang withdraw mo. Standby na sa mga balita dugang. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:41. Kag sa Balita International, ginakabig ni Russian President Vladimir Putin nga isa kadako nga hangkat pero controllable ang kaso sa COVID-19 sa ilang nga pungsod. Ginpanawagan sini sa mga regional governors nga hindi pagtabunan ang matuod nga sitwasyon sa COVID-19 sa ilang lugar bukod sa padayon nga nagataas ang nasambit nga kaso. Hindi man dapat magkampante ang pila ka mga rehiyon nga mayara sang manubo nga kaso sa COVID-19 bawal ginapaabot na ini ang magataas. Naibaluan naglambot na sa masobra 2 milyones ang kaso sa COVID-19 sa Russia sa diin 34,387 na ang nagkalamatay. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, nabalik na ang full service ng Globe sa Camarines Sur. Ini pagkatapos na epektuhan ang serbisyo sa telecommunications company sa mga probinsya bangod sang Baguio Ulysses. Ginpahayag sang Globe nga mahimo pa maka-access sa mobile kay internet services ang ilang mga customers. Ginsiguro man sini nga padayon ang pagtrabaho sa ilang network operations teams para mabalik ang mga napektuhan nga cell sites. Nauna nang nabalik ang full services ng Globe sa Albay, Abra, Apayao, Aurora, Batanes, Bataan, Batangas, Benguet, Bulacan, Cavite, Fugao, Isabela, Kalinga, Laguna, La Union, Marinduque, Masbate, Metro Manila, NCR, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Pampanga, Pangasinan, Rizal, Sorsogon, Tarlac, Zambales. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 48 pesos and 33 centavos. Singapore dollar, 35 pesos and 99 centavos. Kag Hong Kong dollar, 6 pesos and 23 centavos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, madumduman mo si Miss Universe Balakat Riona Gray. 2018 na siya, no? Kung hindi ko malipat. 2018 ka 2015 si Pia. Di ba nag-judge to siya sa Miss Universe Colombia? The action boy, sa kabahin ba sa pag-introduce siya, ginambal nga ano siya, Australian, gini siya, dilan siya sa Philippines, nagdaog ka mo na bala. Tapos, ang spelling, pasang apelido ni Catriona, Sala. Catriona Garay. Garay? Catriona Garay, Miss Gray. So, nangayot sila, ginanambal sa netizen, ay nano naman, kamo na balahaw. Hindi amuaw. Hindi amuaw. Ang pag-introduce siya nga daw Australian descent siya. Nado ka mo na, gintroduce siya nga mo na. Tapos, ang spelling, pasang Garay. Iyang apelido, Catriona Gray, Catriona Garay. Nano. Kaya mo to, wala pasang sabat subong si Catriona Action Boy kung ano ang iyang response sa feeling ko kung nag-sorry, di mo patawad yung mana. Kaya hindi man ta perfect, di ba? Correct. Doon mo nakadako nga event. Gani, wala gini double check, no? Huwag giligahalo ang Columbia mo. Kalain. Sige lang. Balita sa sports. Ginanunsyo sang Samahang Basketball ng Pilipinas si Jong Oy Chico bilang head coach ng Gilas Pilipinas para sa natalanan nila nga paghampang sa FIBA Asia Cup 2021 qualifiers karon nga bulan. Sunod kay SBP President Al Panlilio, kalakip sa coaching staff ni Chico sanday SBP Program Director Tab Baldwin, Assistant Coach Boyet Fernandez kag Alton Lister. Sa bahin naman ni Chico, sa piya kay nakabig niya nga panghangkat ang pag-assign sa iya bilang head coach, himuon niya ang tanan para mapreparar ang Gilas sa kompetisyon. Kalakip sa lineup sang Pinoy team para sa November window, ang mga collegiate standouts sa sanday Isaac Go, Mike kag Matt Nieto, Ray Suerte, Allen Bulanade, Dave Eldefonso kag Kobe Paras.
Ginpaig pa sang SBP, ipagwa ang final lineup isa kadlaw antes ang first game nga natala na sa Nobyembre 28 nga himuon naman dito sa Bahrain. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kasama ng action! Happy Friday! Of Happy course. Friday! Good morning! 20 na action boy! November 20. 20 na kita? May 31 ang November, no? Wala. Wala? Why pa nila maprobahan? So, Why pa maprobahan sa October konseho? 31 lang ganyan. Ya, himuon 31 ang Nobyembre. Hindi Blackson Oliver, no? Hindi pa aprobado sa konseho. Hindi pa. 30 lang gyapon. So, 30 lang gyapon. na. Perfect. Pila ka bulan sa pila ka kabulan ang may 30 ka adlaw sa Ambot lang Kay, Piling ko mga 11 siguro. 11 ka bulan? May 30. May 30. Amo na? Oo, 11 ka bulan ang may 30. Syempre alam nga. Kasabad ba? Kaya ang isa na may doctor may tuloy. Ang 31, pila ka bulan. Amo pa na ang isipon ta. Hibaloon ta karon. Sige, pero sigurado ang makapakot. Hindi mag-isip sa kalendar. Ang makapakot nga pila ka bilag ang 31 sa katuig. Sa isa ka tuig may regalo sa akon. And 5, Kutsinta. 4, 3, 2, 1 wala may nakasabat. Sorry, wala regalo. Kutsinta. Salad. Ano? Salad. Ano salad? Salad. It's salad. Sorry na natamaan lang. Sige. Wala may nakasabat. 5, 4, 3, 2, 1 nakasabat. So, Good morning, Danay, kay Mike Liboon. Tol, good morning, Tol. Pare ko, Mike Liboon, good morning. Kay Kagawad Ulay Abalahon, good morning, man. Sige, mga nagkuliwat chance. And 5, 4, 3, 2, 1. Wala, Japan may nakasabat. Thank you. Wala ang regalo. Finish. Sige, action boy. So, sa atong balita special, Anay, ini ba lang mga tips, matay, sa tasang tips, action boy, para kung paano bala mapakalma bala ang tawo kung nagainit ila nga ulo. Kay kung once mag-init na ng ulo sa isa ka tawo, action boy, medyo delikado na. Kay kada isa sa aton may lain-lain nga, may lain-lain nga. Oo, kung ano to bala, kung gainit atong ulo, may lain-lain tiyang reaction. Meron iba niya kalma lang. Meron man iba na action boy, kuha gidya binangon. Naman ang delikado. Galit siya. Sulpak. Yes, sulpak. Sama na siya. So, una action boy, kung gainit imo ulo, or kung may bago ka lang nakabaisay bala action boy, i-distract mo kuno imo self. Distract. Hindi ka, kumbaga, hindi ka kuno Hindi ka mag-focus sa initan mo. Hindi ka magpalumos sa sitwasyon bala action boy. Kumbaga, lakat ka bianay kuno, inom ka tubig, at least mapakalma ka bala action boy. And then, hindi na maglala pa ang inyong ginaistorya, ginalainay sang buot or kainit dira. Ari naman siya, action Hindi na boy. pa sulit-suliton. Action boy, lain naman pagkatapos si Pinky, ari naman si Radjak. Si Radjak naman. Liog ko action JM, aragi daw, why na chance ni? Dawa naman ikaroon, di naman mabasa ang aton yung mga ka-action. Anyway, paano ta sila? Tapos nga madula ng mga scammers naman. Sa action JM na bahala. Galing kayo ga-appear siya gapon. Anyway, ay dito kainit ako ng ulo action boy. May nung karay tubig. Basi yaman na action JM, dahil. Iyaligosyo. Ay kalay. So, next action boy, ginhawas ang madalo. Kung mainit ka, take a deep breath. Kay dra nagakalma ka, action boy, amat-amat. Breathe from your nose. Tapos yung mukha pa rin na balang breath. Breathe from your nose. Dapat ka basta naman tamatong paggawa sa imo ang tapos i-make sure mo nga wala tao sa matubangan, imubugahan. Kaya nakadelikado na siya. Sa COVID. Oo. Dapat social distancing. And then next action boy, kung tapos mo inom tubig or nag-deep breath ka, lakat-lakat ka. Para at least daw ma-calm down ka. Lakat-lakat ka. Basik kung tama ka, init sa imo, kakadugay na sa lakat mo bala. Igo mo mamutikan bala, lakat-lakat ka, galing ka di sa downtown area.
Di mo ay daw talok na natin. Ay, kalay. Gabi yung kainit ba? Tingnan din dula. Kung di paglambot mo sa talok o sa kalumangan, kaya lakat-lakat ka mo, init idulo mo. Paglambot mo somewhere sa kalumangan, nadudula na init ulo mo, limo puli na ko. Uy, kinugbit eh. Ay, init naman ulo mo. So, lakat ka na ng balik. Bongga, no? Init naman ulo mo, kaya kinugbit eh. Kaya ka magkapreparar mo. Ay, kailingit, oh. Kinugbit eh. Init ulo mo, lambot ka kalumangan sa lakat-lakat. Kalain mo naman. But in fairness, exercise na yan. And then, last action boy, actually damo pa nga, away. Probably last, mag-stretching. Stretching kaya para mapakalma, kaya manubuin mo nga tension. Hindi ka stretching, kaya sumbagon mo siya. Hindi. So, mawala stretching ka action boy. Basta mag-hiyot ka lang lalim mo do ka ilinit. Kita ka sa nga na sa do ka. Do ka ilinit, gawa mo gina na. Nakanami na gid sa nga. Stretching ka. Sige lang, amon mo na siya. Kaya anong rason si daw? Anong rason sina nga nag-stretching ka madula init sa ulo mo? Oo, ang ang level sa imo kaakig kun action mo duma-divert. Sa imo nga pag-stretching. Mas lang nila kung mainit ka kung pagwa mo lang siya. So imo ning pagi sa pagwa breathing ka deep breath. Tapos stretching ka, lakat-lakat. Kaya daw, una paggawa mo ng imo nga kainit mo. Kaya kung taguon mo lang na, basi ikaw pang tumba. Matingog. Tumba ka. Mas lang tumba, wala pilas, no? Basi ikaw pang mas ka katumba nga mo, wala pilas. Wala pilas. Saan ka lang na, kaya pagkatumba mo, nagigo ulo mo sa gutter. Kaya gali action boy, kaya natamaan na ba lang ila. Kung mga puno-puno na sila, burst na sila action boy. Okay? So, para happy lang gyapon aton live. Dapat kabalo kita sa ginatawag nga self-control. Ina-remind ako na Action Eden sang greetings. Sige. Happy birthday! Happy 60th birthday sa Tito na Action Eden. Tito Edwin Pantaras, Action Boy. Okay. Happy birthday to you. Ikaw sabat to you. Muna dapat. Sige. Sige. Tapat lang na. Doon ka lang ala. Kasabad. Sige, go, Action Boy. Happy birthday, Limon! May hilig ako sa tanong mga golden photos, no? May tutok ko si Raymond Pineda. Huwag kabalo ko ng golden photos. Anong photos? Oo, photos. Golden photos man eh. Ang photos sa muna ang sila sa bingkana sa mga Damo cinta. Damo cinta mo na. Siguro, feeling ko man. Basta damo, uro nga photo mo ti photos. Ipos lang din. Afrik Torres, good morning man. Sige okay na kita. Kadto ka lang kuno Aksyon Dorel sa kay Raymond Pineda. Sana all. Ruwen na mo niya sa Kabarangay Cabo, good morning man. Sige. Okay na kita? Kaya sa tanan niya may birthday, subong adlaw Action Boy nga wala tabla na greet. Kagapon, belated happy birthday Congressman Greg Gasataya. Yes, so belated happy birthday Congressman Greg kay Councilor Cindy Rojas. Birthday niya man kahapon. Sir Boy, araman si Ma'am Milagros Alit bala Action Boy. Mila Alit, good morning. Good morning, ma'am. And kagapon Action Boy, I think nag-celebrate sang 50th anniversary man si Sir Fernandini kaya asawa. Gani man kay Sir Fernandini Codarnal kay Mrs. No, happy golden wedding anniversary. May nag-text sa ako Action Boy hambalya, ma'am kung gainit ulo ya taga ikwarta kag palagawa para dasig madula. So nami na permi init ulo mo. Muna. Nami ko mag-amo. So kung mag-amo ka na dugay-dugay na sa mas linya init ulo ko. Taga naman kwarta kag palagawa. May nga solusyon. Sino ni siya gani man? Sinong Jerry? Unsay. PC. Unsay. Good morning, Nong. Energy. Birthday ko na subong ni Madam Perfect, hindi Sino si Madam Perfect? Si Kwan? Si Eden? Si Madam, may bago naman siya nga tawag siya. Si Madam Perfect. Nalibog man ulo ko sino si Madam Perfect man. Sige Sa Lacarlota, nagali si Raymond Pineda. O nilulay ni si Erlinda de la Cruz. Doms Ortiz, Action Boy, asawa liga, nagdaog ni sa SAP naton. Ay, okay. Congratulations. Okay, mga ka-Action, standby na kita sa Action Hotline. Mangikaw po ninyo sa Action, Art Tayhopon. Ang inyo naman duringan news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.